Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, cease and desist order ang ginpapanaog sa BISCOM may kaangtanan sa pag-discharge o kung pag-overflow sang molasses sini sa Binalbagan River. Ginsiling ni Attorney Wilma Laganse, ang Chief Legal sa Environmental Management Bureau 6, personal nila ginserbe ang interim CDO sa BISCOM sang Miyerkules, pero ang kasubong order ang ilang na-email sa tong Abril 22. Nag-take effect na ini kag magalawig ang interim CDO sa sulod sang 7 ka adlaw, magluwas na lamang kun ini ang iga-confirm sang Pollution Adjudication Board o kon PAB. Kung ining matabo, nagakasayran nga ining mangin regular nga CDO na. Antes pa man sang interim CDO na papanaugan na sang notice of violation ang BISCOM. Patag ni Laganse, ang CDO nagapauntat sa BISCOM sa pag-discharge sang molasses sini sa iyang perimeter canal nga konektado naman sa drainage canal sang barangay kung sa diin ang discharge sini yara sa Binalbagan River. Sa bahin sang EMB, ilang ginpasemento ang padulong sa drainage canal. Abril 19 sang ginreport nga nag-awa sang molasses gikan sa Pond 2-2B. Sunod kay Laganse, ginsiling sang BISCOM nga dala ini sang high heat index nga natuga sang Maillard reaction nga isa ka chemical process rason sa pag-overflow sang molasses. Giliw naman yung nagpatigay ng BISCOM sang tikang kaangay sang pag-redirect sang nag-awas ng molasses sa adjacent canal system kag pagpamutang sa mga sandbags. O galing, wala inilubos ka nakapugong sa molasses. Padayon man ang ilang coordination sa nagakaigo nga ahensya sang gobyerno. Magluwas sa transparent action, sila nagpasalig sang accountability sa mga komunidad nga apektado. Naghinyo sila sang pasaylo sa mga naapektuhan. Silang nagatagman sang commitment sa pagpahagan-hagan sang environmental impact sa natabo. Ang amon nga CDO, ang interim CDO, ang lifespan niya na B is only for 7 days. Effective only for 7 days unless confirmed by the Pollution Adjudication Board. So, gin-endorse na ni namon kay PAB. Ang amuning kaso, ang among interim CDO, for them, either i-confirm nila or kung ano man ang ang discussion ni PAB as to the endorsement of the interim CDO.